report sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, kapin 70 ka mga barangay ang ginakabig nila nga high risk sa pagbaha. Prioridad sa karon sang City Engineers Office nga masulbarang isyu sa pagbaha sa mga barangay, ilabi na sa mga high risk sa pagbaha sandig sa data sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Suno kay Joel Herasmet, Chief of Staff sang City Engineers Office, iyagin pahayag nga ongoing na ang ila inspection kag declogging activity sa mga nasambit nga barangay. Matandaan naman ni kapin 60 ka barangay syudad sang Iloilo ang apektado sa pagbaha, kag isa sa mga ginatudlo nga rason mo ang basura nga naklag sa mga drainage. Nagpahanumdum naman ang tatapan sang CDRRMO sa publiko nga maghalong kag mag-aligmat subong nga tig-ululan. Report nagikan syudad sang Iloilo. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.